Sa number 3, UNIFED, SRA, kag ang gobernador sa probinsya ang magasapul sa Martes sa pagtalakay sang pagpanghalit sang RSSI sa katubuhan. Ini kasunod sang pagpangatake sang red striped soft scale insect o kuno RSSI nga nag-apekto sa masobra na 4,800 ka hektarya sang katubuhan base sa June 11 nga report sang Sugar Regulatory Administration. Ginsili ni Manuel Lamata, ang presidente sang United Sugar Producers Federation o kun UNIFED, nga sila magapungko pod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson sa sangguniang panalawigan kag sa SRA para talakayon ang paglapta sang RSSI. Iya ginsiling nga ang report makaalarma kag nagadoble sa kada semana, rason nga nagakabalaka mga sugarcane planters, labi na gid ang mga magagmay nga mangunguma. Sa report ng SRA, nakasaad nga ang RSSI infestation yara na sa accelerated phase sa Visayas. Sang Biyernes, nagpanawagan na si 5th District Representative Emilio Bernardino Dino Yulos ang gilayon nga pagporma sa Provincial Task Force para sa RSSI para mapamatukan ang paglapta pagid sini. Duyagman sang kongresista ang pagpatigayon sa assessment para sa deklarasyon sa state of calamity.